Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, nagdangat na sa 16 ka mga local government units sa Negros Occidental ang aprobado ang suspension para sa pagpaulit sang locally stranded individuals sa ulihi nga semana sang Disyembre. Pero magapadayo naman ang pagbiyahe sa mga ROF. Yaring report ni Barbara Mijares. 16 ka mga local government units ang may suspension sa arrival sa mga locally stranded individuals sandig sa approval sang Regional Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Pending naman ang approval sang isa pa. Kalabanan diri magasugod ang suspension sa arrival sa mga LSI sa Disyembre 21 tubtob Enero 3 sa madason nga tuig. Bangod sang suspension sa arrival sa mga LGU, may pila na ka mga LSI nga damlag pa nakabook na sa mga petsa nga ginaprubahan para sa moratorium ang naapektuhan. Abisa ni Provincial Administrator Rayfrando Diaz sa mga apektado, asikasuhon na nga daan ang schedule para maka-adjust o kung magpauli na lamang kung matapos na ang moratorium. Kung importante ang pagpauli sa rangman makasulat nga daan sa LGU para mahatagan sang konsiderasyon. Suno kay Diaz, may proposal man nga sa December 20 magabaton sang inbound flights para ma-accommodate yadtong mga naapektuhan sa natungdan nga petsa. Kung pwede, i-absorb before the moratorium. So, if it starts on the 21st Monday, gaayo ang ibang airlines nga mapalupad sila incoming on Sunday sa December 20, which is also in keeping with Governor Bong Lacson's request sila, no? Pero klaro ni Diaz, may suspension man sa pagpauli sa mga LSI sa 16 ka mga LGU padayon ang biyahe pagwa kag pasulod sa Negros Occidental. Magluwas na lamang sa December 24 kag 25, 31 kag January 1 nga damlag pa ginhinyo na sang probinsya nga suspension. Hindi na makahatag ang Negros Occidental sa hinyo sa mga airline companies nga additional flights bangod sang suspension sa arrival sa mga LSI. Hindi naman apektado ang biyahe sa mga returning overseas Filipinos nga nagalakip sa mga OFW kag balikbayan. Ang mga ROF hindi naman pag-iswab sa ilang pag-abot. Magluwas na lamang kung gusto nila. Suno kay Diaz, nagsulat si Secretary Delphine Lorenzana kay Governor Eugenio Jose Lacson nga hindi na pag-iswab ang mga ROF kay sila ang naswab na sa Manila. Except no, if there are ROFs nga gusto ya mag-voluntary paswab kag magpa-quarantine, no? Kay it is also based on our experience, no, nga ang iba niya nga mga ROFs mag-abot din di gusto magpuli diretso sa balay nila mo. They also want to protect their family. May 100,000 ka mga ROF ang tuyo nga i-repatriate sa bilog nga pungsod sinilamang nga holiday.